aksyon, no? May iban gani nga wala maka-hinagaw, maka-attend abi. O sa pilaman ka mga personal circumstances. Okay. But nag-signify man sila support. Nag-message sa ako, no? Na nag-signify sila sa padayon man nga pag-support, no? So probably i-meet ko man sila siguro in time, no? Kag maiban man nga may mga baligdo man rason, no? But atong 34 nga nag-attend sa karabine din-host naton was signified sila na palayag ni Congressman Greg Gasataya. Anyway, singit ko lang kay ginto magkontrator sa update na parte sa ginaproponer no nga tukuron nga Bacolod General Hospital. Ang Department of Health nagtawag na sa iya kang nag-inform sa subong on process sa tunga sa local government regional sa Bacolod through Mayor Bing Nadia kag sumungman ang manog donar sa tulo ta Aksyon Rex balaga patindugan sini kaya matabo sinagali may ara sa ang donation bali ang city ang magaperma kag sa tagiya nga mo ni gina-consider ang duta niya na palagihan sa pamilya Hinsole dira sa barangay Vista Alegre. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon ang tayhupon mga kaaksyon din kaman sa Pinas. Laputon ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa iluhanta si Aksyon Marlon Hidovia sa Kapitolyo Provincial ini may kang tanan sa taga syudad sang Himamaylan ho nadakpan nga may pike nga RT-PCR test result naman niya ho. Ay na, no maning sitwasyon diri sa Bacolod, may apat man. Sa Himamaylan, may nadakpan man. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Marlon Hidovia. Sa detalye sining balita, Aksyon Mar. Aksyon Rex sa kabahin na sa maskin hugtan pa nga kampanya sa nga provincial government sa nga Negros Occidental para nga ma-sure nga ang nagasulod diri nga mga travelers why nagagamit sa nga peke nga mga dokumento. Aksyon Rex kahapon nga adlaw hambal ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II may isa ka taga sudad sang Himamaylan nga nag-abot sa Bacolod Silay Airport halin sa may Metro Manila. Why ni sa mabakunahan kontra COVID-19 kamang tanan nga ma-presentar siya sa negative RT-PCR test result. Aksyon Rex kaya mo na nasaan mo sa issue nga executive order ni Governor Bong Lacson. Ugaling dito na tukiban nga peke in Aksyon Rex ti alaban-laban siguro dito ni halin sa Maya Metro Manila kay naglaligad nga mga binulan Aksyon Rex may mga nagkaladakpan to nga mga tao mo nga nagatanyag sang ining fake RT-PCR negative result. Mayara Aksyon Rex nga ang bilis na tag 900, mayara nga tag surprise sa klibo depende siguro sa ino sa nga pag-istoryahanay. So why makalusot dakpan peke based sa protocol nga dapat sundon kundi sa Aksyon Rex nga residente din sa nga lugar makadto kung destinasyon ang LGU amo na ang paidalom sa iya sa quarantine. So ang natabo ining nagpresent Aksyon Rex ang fake nga RT-PCR test result ipaswab ni sa pagpaswab test siya gasto, no? Yan gasto kag quarantine pa sa subong sa sulod sang 14 dias ti 14 days umpisa siguro Aksyon Rex sa mga adlaw ni sa ang sabay naman sang panumbungon ng kaso nga tubangon niya hambal ni Diaz gin-refer na ini sa Provincial Legal Office kamanti may blatter ni mo no, may blatter ni nga ginhatag naman sa Provincial Legal Office tunan kung ano ang nakadapat ka kaso ipasaka sa iya. Yari si Atty. Diaz. Letter has been issued by our reporting officer
I have already seen a copy and forwarded it to the legal office for appropriate legal action. Presently, the violator is in quarantine in Himamaylan City, and that he will undergo 14-day quarantine period. Within from 5 days from his arrival, he will be swabbed and at his own expense. No? This is in accordance with the executive order issued by our Governor Eugenio Aksyon. Ang RT-PCR hindi genuine. I have no idea kung OFW, but he arrived from Manila kahapon. So, ang blatter is already issued. Okay, sa report sa police. Especially kung sila ang nag-approve sa SPAS, ang LGU tamong may responsibility nga mag-quarantine isang aton nga traveler kag magbantay until the quarantine is completed. Mga survey ini Aksyon Rex kapahanomdom sa iban padara nga nagatuyo nga himo man sa amos ri hindi gid no kay hindi gid na kalusot diri sa Bacolod Silay Airport. So mga agagin pabaluman ni Diaz ang good news kay zero na way na Aksyon Rex ang positive patient sa Silay Healing Center, way na, zero na. Sa Cadiz, zero naman. Sa Pambukal, waay naman Aksyon Rex. Ang kaso subong, sobra naman lang Aksyon Rex, mga 300, no? Sa Negros Occidental, COVID-19 active cases. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Henovaya, mga kaaksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon, balita kay serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial sa mga kaaksyon ta DTX 500 Capsula 9, no? Pwede... Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ako si Bayani Agbayani. Bakunado ako. Ikaw ya, saan ka pa? Magpabakuna na para abanse ka. Sabi ko. Ako si Bayani Agbayani. Respect sa COVID. Magpabakuna na para siguro. Senator Alan Peter Cayetano sa aton sini nga pagpangalagad former congressman inisa sang Taguig Pateros kag former senator sang Republic of the Philippines Alan Peter Cayetano. Deo, good morning at good morning ulit sa ating mga tagapakinig at sa ating mga tagapanood. Of course, ito na naman, mapalad na naman tayo sapagkat kasama natin on air si dating Speaker Alan Peter Cayetano, dating Senador, dating DFA Secretary, Mr. Speaker, Mr. Senator, Mr. Secretary, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, Henry, of course kay Deo, sa lahat ng inyong tagapakinig at syempre po sa social media, ating mga OFW. Merry Christmas in advance at alam kong sabik na kayo sa inyong mga pamilya. Oo, naku, nabanggit ninyo yung OFW. In fact, kanya kami rin na napatawag sa inyo pagkat, may mga OFW na naman na sana uuwi, yung iba nakauwi na. Pero then again, may banta kasi yung Omicron variant na naman. At bagamat mababa yung
kaso na natin, pababa na ng pababa, pero of course, naririyan pa rin yung COVID-19 virus. Ano ho? Siguro, marinig na namin sa inyo, halimbawa kayo ang presidente, ika nga, paano ba natin aagapan itong Omicron na ito, na hindi na ho talaga ito makapanalasa pa sa ating bansa, Senator? Well, Henry, in everything we do sa gobyerno, we should act as if anak natin yung involved, di ba? Dapat yung ating attitude parang parents, no? So doon muna sa OFW dahil nabanggit na rin natin, di ba? Tama naman na protektahan natin yung mga anak natin sa Pilipinas by stricter border controls at maghigpit ka agad pagka may possibility na may pumasok na bagong variant. Having said that, anak mo rin naman yung nasa abroad. So ano ba naman yung pag nag-cancel ka ng flight, naka-alert na yung mga embassy or yung consulate at may pera na silang hawak para yung mga na-stranded ay magkaroon ng paraan na mag-survive habang naghihintay nung sinasabi nilang repatriation na flights, di ba? So halos lahat ng kaibigan, may kilala talaga kaming na-strand, di ba? Whether may kaya or whether malaking nauwi na sweldo na OFW or whether wala ngang nauwi, di ba? But ang problema nga, pagka biglang sinabing hindi pwedeng pumasok, canceled ang flights, naintindihan nila yon. Pero paano sila kung 14 days pa sila dun sa lugar or kung lilipat muna sila? Paano yung tutulugan nila? Paano yung pangkain nila, no? So I think bottom line, we have to really think like parents. So thinking like parents, no? If you or I or Deo was president now, first and foremost, yung bakuna talaga, di ba? Na tapusin, ang fully vaccinated po ngayon, naririnig ko po sa mga foreign channels is 3 doses na, di ba? Yung ibig sabihin, pati yung booster. Pati yung booster. Having said that, nagsabi na yung Pfizer at saka yung ibang brands na tinitignan na nila paano nila i-enhance yung kanilang bakuna. So dapat, nakikipag-usap na yung ating gobyerno. Baka naman mamaya, pag meron ng enhanced na bakuna, huli na naman tayo, ibenta naman sa atin yung mga luma, di ba? So nangyari na sa atin yan nung sa Bayanihan 2 na hindi hiningi sa amin ang lahat ng kailangan para mabili ka agad, hindi nag-down payment, samantalang lahat ng ibang bansa ay gumawa ng paraan, kaya nahuli tayo. So first thing na gagawin ko talaga is bakuna, bakuna, bakuna. Second thing is yung economic stimulus talaga. Trabaho at saka puhunan, ayuda. No? So the reality is, bugbog yung mga small businesses for the last 2 years, di ba? So hopefully tuloy-tuloy ngayong Christmas. But whether it's a sari-sari store, it's a karinderya, it's a repair shop, you know, small amounts of 5,000, 10,000, ang laking bagay para mabuhay sila. So if we don't want to give everyone 10,000 muna, why don't we give the 5 to 7 million micro-enterprise muna? Kasi yung mga medium at saka malalaki, nakakatakbo sa bangko yan eh. Pero, so I'm not saying na... Yes, go ahead. Pero Senator, what's the status na ba noong 10,000 ayuda ho na yun? May pag-asa pa ba under our national budget next year? Ano ba? Ano bang napag-usapan na ho riyan? Well, pag-pray po natin and mag-ingay po tayo, kalampagin natin ang gobyerno because during the BICAM, usually between 2 to 300 billion ang nire-realign dyan. No? And sa maraming beses para sa mga projects to sa specific areas, no? Or pet projects ng mga legislators. Pero sa panahon ngayon, yung 200 billion ay pwedeng gamitin para ipamigay sa lahat ng pamilyang Pilipino. Or even if you do not look at yung usual na ginagawa ng Congress na pagkakaltas sa iba't mga departamento, you have 554 billion pesos na para sa mga direct assistance na sa iba't ibang departamento. So we have 2 choices. I-realign to na baguhin na kung saan style Bayanihan 1, diretso na sa tao. Or number 2, luwagan yung mga luwagan po yung mga regulasyon, yung application para madaling makakuha ang tao. So ang good news, Deo, Henry, may pera. Yung bad news nga, because it's in specific projects, in specific departments, medyo hindi madaling mag-apply dito. And of course, nagkakabintangan na ngayon na ginagamit sa eleksyon. But to be fair to the mga agencies, sumusunod lang naman sila kung ano yung patakaran ng Kongreso. Pero, Senator, ang isang mahirap ho rin kalaban ho ngayon ang hirap na ho ng buhay
marami namang nalululungkod dun sa isabong. Medyo problematic ko ako rin personally pagkat may mga kaibigan at ako kamag-anak na rin, with all due respect dito sa mga nagbigay ng prangkisa ho na ito, na nagpakamatay dahil ho sa pagkalulong sa isabong. Ano magagawa natin riyan? Baka ho ito'y maging isang industriya na pagka isang araw, di na ho natin masawata ito. Ano magagawa ninyo riyan? Henry, lumalala talaga ang sitwasyon, ang daming horror stories, and despite yung promise ng mga operators na may mga safety valves sila na hindi pwedeng bata, hindi pwedeng government officials, na may limit yung pagpupusta dahil meron naman electronic wallet, bakit may nababalitaan tayo na nalulunon ng 500,000, 1 million, na samantalang ang laman ng GCash nila ay hanggang 10,000 lang. So may mga sindikato na rin nag-a-arise dito, no? And ang aking balita, yung iba ay armado pa, no? So today, kasabay ng ating interview ay magsa-start yung Senate hearing, and ako yung nagpapasalamat sa Senado and kay Senator Grace po kasi ang balita ko, inimbita lahat. CBCP, EC, ang Philippine for Jesus Movement, lahat ng oppositors, and I think si Senator Pia, pinaimbita din ang DepEd para tanungin nga na aanhin ng gobyerno ang 3-4 billion kung ang values naman ng kabataan natin magbabago. Correct. So again, Henry, babalik tayo sa we should act as parents. Sasabihin ba natin sa mga anak natin na okay lang, magsugal kayo. Basta't importante may konti tayong maipon para sa baon nyo. Diba? Hindi po biro ang budget na natin ngayon, 5 trillion pesos. So kung ang pinag-uusapan lang natin is an additional 5 to 7 billion pesos a year, epekto naman ng 7 billion na yan ay napakarami pong pamilya na magkakaproblema, no? And remember sa ating bansa, Henry, di ba? For example, kung yung anak o yung kapatid biglang nagkautang ng 500,000, 1 million at hinahabol at trinetreten, buong pamilya naghahanap ng pera eh. So hindi naman to katulad sa Europe o sa Amerika na pag sinabi mong problema ni Alan yan, correct, si Alan lang may problema. Hindi. Dito pagka naging addict sa kung saan man, sa alak, sa sugal, sa drug si Alan, problema ng buong pamilya ni Alan to. Minsan, problema ng buong barangay pa, di ba? Dahil nga talagang very united ang mga Pilipino. So, I'm really asking the Senate to take a deep view on this and sana hindi mapasa talaga yung 25-year franchise. Remember, hindi pa natin pinag-uusapan, Henry, na ibawiin na ng PAGCOR yung license nito. Ha? Kasi ongoing naman sila. Ang pinag-uusapan natin, huwag nyo naman bigyan ng 25-year franchise na hindi nyo pa nakikita kung maganda o pangit yung epekto. Kaya ang aking proposal, at the end of the year, PAGCOR should give the President a special report na kompleto, hindi lang magkano pumasok, pero ano yung mga problemang naidulot nito. So hindi straight na 25 years. It could be a yearly or ilang taon muna pagkatapos sa bigyan ng mahabang prangkisa. Kung ako masusunod, patitigil ko right away yan. Di ba? Kasi nga, sabi nga ng WHO, worse than drugs. Having said that, why don't we give the next president a chance to decide? And may isang presidentiable na, si Senator Ping Lacson at si isang vice presidentiable po, si Senate President Soto, na nanindigan ng matindi. Yung iba, hinihintay pa natin. Pero kung bibigyan mo ng 25-year franchise, edi syempre, sasabihin na lang ng susunod na Pangulo, wala na akong magagawa, batas yan eh. Pero sa ngayon, ano lang yan, sa PAGCOR lang yan. So mautusan ng Pangulo na itigil. Alright, Senator, maraming salamat po again for your insights sa inyo po mga impormasyon at mga pinagkaloob po sa aming impormasyon. Araw sa inyo, Henry at Deo. Thank you. Mga OFWs natin, huwag magdalawang isip tumawag sa mga embassy kung stranded kayo. May pera ang gobyerno para tumulong. God bless you. Maraming salamat po sa inyo. Salamat po. And back to you, Deo. Thank you so much, Speaker, Senator, and Congressman Alan Peter Cayetano. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid sa DZRH upod kay Henry Ori, mga ka-aksyon with former Senator kag Congressman Alan Peter Cayetano, mga ka-aksyon diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Daligid lang mga kaaksyon na sanbayanay kay alang-alang kita sa tiyempo ho may tisi anay kulang balang imo sining alawas ang vitamin C kinanglan talang mag-may tisi alkaline base. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ka mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay inanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani? Ayos, may lang pagpamati kay Rodora Syoko, kay Huma Lumina, Jerel Gadudo, no? Salamat gid. And sa kay Madam Georgia Gargasiran. Okay. Monitor siya gyapon bisan tugnaw Madam Georgia Gargasiran. Salamat gid. Sherlins Arnaiz. Madam Veronica Santillan Manukan, Niepes A. Jasmine, Jerry Limaco, dira sa Bangga Tutong Filesa, may lang pagpamati Jerry Limaco, no? Merly Gonzaga, may lang pag-monitor kay Gian Resisiora naman siya, no? Rochelle Folinso Susana, kag Maldita ako, no? Salamat. Ayos, salamat gida. Jean Mar Tagle, dira sa Barangay Palaka, Valladolid, kag Familia Tagle, may lang pag-monitor. Ayos, sige, daligi lang mga kaaksyon, standbayanay, matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dirigi lamang madugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad.
Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamog po dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga
ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalasang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw na pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagino, no? Nakakabak na! Tutugo sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, gakatabog subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa itong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV, ato mo lang 500 pesos po kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko o tuwin preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV, magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang
papremyo, anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa Anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalikin na diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:14 ng aton oras may lang pagpamati kay paring Alan Navales no sa Patdan Boys kag John Cordoba mga kaaksyon. Sige karon dugay-dugay para sa aton sining winner para sa SAP Maskwa sang ERB. Karon lang dugay-dugay yari anay nga ato sining balita ho pod kay Aksyon na Brian Morden ini may kang tanan sa lalaking na puno sang tato ang lawas iniho na sapuan sa banwa sang ilog patay no mangungumagin sulong kaginlabo pilason man sa syudad sang Kabangkalan. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon Brian?
Aksyon Rex na sa puwan ay kahapon sang aga. Yung isa ka persona, yung isa na ka bangkay dira sa may Kalog sa Hacienda Ramon, Barangay Manalag, Padua sang Ilog. Kag ini siya ginkilala sang uluadlaw na sa iya sining live-in partner nga mo si Carl John Nabalska. 25 anyos kag ini siya nagpuyo sa crossing Pag-o, Barangay San Jose, Panuasang Pinilbagan. Sunod pa dire kay Police Captain Tarsley Castillo, hepe sang Ilog PNP. Ining nasambit nga biktima Aksyon Rex. Ang sunod sa living partner nga medyo nagaulo involved man sa illegal nga droga kag way na ni masamit pagapauli sa ila, kumbaga way permanente nga lugar nga lakat na permi nga nagalakat hasta nga nahibalaan nila nga ini ang patay na. Ini siya may pila sa liog pagi sa paglaslas kagang kutsilyo nga gingamit para padra mismo sa tupad niya kag ang ulo na diri may pilas man sa lampos Aksyon Rex, ano? So karon na parayon pa ang pag-usisa gid sa kapulisan kung anong motibo sini apisar nga ti ang living partner nagpangutya boss may ara sa involvement sa illegal nga droga. Hindi man siya Aksyon Rex posible na kagigit priso pasiman sa mga madamo nga tato. Kaya sila nga mga lawas nga may mga call sign ini Aksyon Rex, ano? Kung ano ini nga mga call sign, hindi pa mapalayag ni Castillo kaya ginaimbestigahan pa nila sila nga mga tinyon. Aring palayag ni Castillo angot sila nga sambit niya nga pagkasapok sila nga nasambit nga biktima. May nag-report siya na mga aton nga sa Hacienda working personnel siya. Tapos yung nakita nila na tao siya. Tawag nila nakita nila na may gasla sa inig siya. Tapos andun pa siya naman nangyayari na sa sinapasayos na nangyayari na weapon. Ano siya na silio or binangon? Bansa silang area, ano nisa sir? Aksyon Rex ang porusyon sa palayag ni Castillo. So wala tulatunta ang ibang pag-imbestigar nila angot sini. Pakaronan ko sa hapon ang inimang ginsulong to silang tuloyan daw pagpamilya ni Aksyon Rex bilang labo inidito sa syudad sang Kabankalan. Amo na mga balita sa Nuko, ini sa Aksyon Brian Morden, mga kaksyon din kamangyabahin sang Pinas na buton ka sa amon nga serbisyo kag balita. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Nokpo. Dali lang kay may winner na kita ho sa pamaskwa sang ERB. Nagtagta 500 pesos siya mga kaksyon sa aton sining nga mga diehard nga mga tagpalamati. Okay? Sige dali gid lang mga kaksyon kay yari na nga aton sining nga winner ho. O sige. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Nagtagtaya 500 pesos para sigurado ni. Ari na sa piyak tang linya. O sige. Hello, mayong hapon. Hello, mayong hapon. Mayong hapon, madam. Sino nilihog? Si Shirley Tembrevilla. Shirley Tembrevilla. Taga din ka gani, madam? Lakas mo pa, Aksyon Rex. Sa dini sa La Carlota, nung lugar mo da? Barangay Cubay. Sa Barangay Cubay, La Carlota City, Philippines. Sige Madam Shirley Tembrevilla,
simple man lang akong pamangkot ka ang amon nga standard extroblan ano ni siya una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaw, Bi? Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Amo na iyang tirada daw ay napagpangduha-duha. Tagan taga 500 pesos ha. Hulaton mo lang dira ang text ang pera padala sa imo madam para mabaton mong 500 pesos. Salamat gid Madam Shirley. Salamat, Gid, Rex. Thank you gid. Salamat gid. Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nagapanginbulahan kita kay Madam Shirley Timbrevilla nga mong winner naton sang 500 pesos para sa aton sini sa pamaskwa sang ERB mga kaaksyon. Sige, thank you gid. Salamat gid. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. No, maki-update kita angot sa sining may person of interest na kulong Police Station 2 sa nagpatay sa lalaki nga nasapuan sa reclamation area sa Kopinisang Barangay 2. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex. Oh yes. How are you? Oh, I'm fine. Thank you. Daw gaulan. Oo, kayo sang mayo mo da. Ati, para na sa imo Do sigurado ko ba? Para na sa imo Do para sigurado ka, no? Kaya imo chimpo do limitado lang da. Ha? Imo chimpo limitado Gani lang. man, kadasig lang sang oras largaon ta na yung balita mo Ano, to na Aksyon Rex para sige. tapos nila. Larga. Sige, ang station number 2 led by Police Captain Paul Vincent Pendon, Aksyon Rex, may aranang person of interest ang otilis sa kaso nga pagkasapo sa bangkay ni Dennis Aranas nga taga-Potok Magsanaya, Barangay 6 nga sapuan niya sining bangkay Santong Lunes ang aga sa Basurahan tira sa may area sa Palangka Road, Purok Rampirong, Barangay 2. Hindi pa Aksyon Rex na palayag ni Captain Pindon ang ining person of interest nga ina sinigi na ibistagaan pero nagapatri siya nga posible may kasulbaran ang ining kaso sa pagpatay kay Dennis Aranas nga sa pagpatri ni na Aksyon Rex. Hindi dira ginpatay ang biktima kundi ginpili man dira ang iya sining bangkay kaga posible ginpatay ni siya sa iban nga lugar diri sa siyudad sa Bacolod. Aksyon Art. Nausunod sa kay ako na Aksyon Rex, no? Nausunod sa kay Police Captain Paul Vincent Pindon nga medyo may kabulayan gid man ang gasa investigasyon considering nga tiyang lugar madulom kag wala ini sang CCTV apang tungod sining person of interest base pa man lang nga matagaan sa kasalagan ining pagpatay kay Dennis Aranas nga ginapangayo man sang iya sining pamilya. Aksyon Rex. Suno pa kay Pindon dati ang iya sining kapulisan, ang investigador kasi Police Lieutenant Junito Pastrana, ang Deputy Police Chief Station number 2 amogit ang nagapanguna sa sinipag-usisya sang kaso. Yari si Pindon sa interview sa Aksyon Radio. Padayon pa Japon ang aton pag-imbestigar, ang aton investigator on case nga nagatutok subong sa pagkuha sang madalom nga mga impormasyon na tuhoy sa krimen. Inopdan ni sa aton Deputy Station Commander no sa pagtutok. Ang pamilya sa aton biktima nakipag-angot na sa aton sa police station kag nagatag sa mga nasari-saring statement na tuhoy sa krimen nga tabo. Padayon man Japon ang pag-analisar kag pagtutok naton sa person of interest naton nga hindi pa naton subong ma-open up sa publiko. Nga isa sa mga anggulo nga ginalantawan kag ginatutukan sa aton investigador nga posibilidad nga may kaangtanan sa krimen nga natabo. Tagain nyo lang gid sa pagangop kag gamay pa nga panahon para masulbar naton ang krimen nga ni. Aksyon Rex, si Police Captain Paul Vincent Pendon ang hepe sang Police Station number 2. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa. Mga kaksyon sa di ka mga bahin sa Pinas, labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon,
sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby Aksyon Roger Gotib kay tirahon tada dugay-dugay ang balita mo sa syudad sang Cadiz. But before sina, life extension vitamin D3 anay, no? Para sa atong siling mga... Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account donate. Ang imo account, imo responsibilidad. Account. Cadiz City kita, ini may kang tanan sa sining 52 anyos nga lalaki nga nagapangatubang sang tatlo. Tanan ka mga kaso ho, arestado sang kapulisan. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon right sa isa ka persona arestado sa mga katapos sa kapulisan matapos sinagapangatubang actually apat gigali ka mga kaso kay isa diri 2 counts kaya sini nga ginatubang nga kaso sa korte mga alas 11:45 takna sang aga kahapon gidakop si Saragani Acosta Jr. Canonigo 52 anyos si edad, may asawa kag residente sang Purok Kandumong sa barangay Sicaba, Negros Occidental o kung diri sa syudad sa Cadiz, probinsya sa Negros Occidental. Inisya nagapangatubang sang kaso una, ang criminal case number 4003-C, Comelec Galban, nga nakapit sa Enero 1, 2010. Ang ining kaso nga ginpagwa sa warrant of arrest ng RTC Brand 60 nga ginpirmahan ni Honorable Judge Renato Din Muñez, ang nag-retired na nga dyan kaya may piyansa ini 66,000. Ikadwa naman nga kaso, criminal case number 15-5397, violation sa Republic Act 8550. Pero sa payag ni Police Chief Master Sergeant Romar Ocon Malbert Beluso sa warrant section, illegal day na may kising kuno ini. Kaga ini ang ginisyu man sa RTC Brand 60 pero nagperma nga judge sa Motion Honorable Judge Raymond Joseph Javier nga nakapit sa Hunyo 20, 2016. Ang bail recommended is 100,000 pesos. May duha pagid ka mga kaso in criminal case number 7425 kag criminal case number 7426. 2 counts sa violation sa Republic Act 550 nga ini ginisyu sa Municipal Trial Court in City sa Ciudad San Cadiz nga ginpirmahan ni Honorable Judge Reynald Puntevilla nakapit sa July 16, 2011 nga may piyansa naman nga tag 20,000 pesos kada isa. Ini karon nga persona ang paidalom sa pagka-custody sa Cadiz City PNP sa PNP Custodial Facility tungod nga wala pa man inisya makapiyansa. Report gikan sa syudad sa Cadiz sa aton mga kaaksyon bisan diin ka man sa Pinas. Lambuton ka sa amon pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutibig report sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Goti, balita gikan sa syudad sang Cadiz sa iluwantang banwa sang Calatrava. Ini may kang tanan sa lalaki sa barangay Minapasoko sa banwa sang Calatrava na sa puan man patay, no? Kaina sang aga. Yaring kaudan sang report upod na kay Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Manog kapon sa mga sapat ang nasapuan patay sa sitio Kapanuyan, barangay Minapasuka, banwa sang Calatrava alas 4:30 sining
Ang biktima ang ginkilala sa kay Nonoy Boy Aguilar Pilaes, 19 anyos, kaga pumuluyo sang barangay Mainit, Banwa sang Tubuso. Ang biktima ang may igo sang bala sa iya sining agtang kaga liog, nagintunahan sang iya sining kamatayon na base naman sa medico legal ni Dr. Marilyn Kahanap sang Municipal Health Office diri sa may Banwa sang Calatrava. Ginapahayag naman ni Pastor Libin Lagada sang Christian Bible Church nga ang biktima ang kabahin sang ila sining simbahan nga napahamtang sa Sitio Kapanuyan. Dugang pa sini nga nagtambong pa kahapon nga adlaw ang biktima kag nagmanino isa-isa kabunyag sa ila simbahan. Sa karon padayon pa ang pag-imbestigar sa aton sining kapulisan kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima. Kabahin sa pagpahayag ni Pastor Ligada. Mga alas 6 na sa buntag. Ano mo ni siya membro sa inyong simbahan? O, membro na sa simbahan sa Magtikol. Pagkilala mo siya, ano mo sa klase tao? Butan mo na siya nga tao. Nagkuhan man sa Ginoo. Niya, tingala rami nga naingana ang iyang naitubo. Ano niya ka? Kuhan, assistant technician sa mga baboy. Ang kabahin sa pagpahayag ni Pastor Ligada. Nag-aaksyon gikan dire sa Banwa sang Calatrava. Aksyon Nelson Pateño, mga ka-aksyon. Din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Nelson Patinio. Kantuan tanay ang area ni Aksyon Arlo Ticar. 5 ka mga persona na dakpan sang Manapla PNP nga naglapas sa Presidential 1602. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Arlo Ticar. Sa detalye sining balita, Aksyon Arlo. Aksyon Rex, kapin sa 5 tanan ka mga persona ang natikma sa gintingog puwersa sa Manapla Municipal Police Station Intelligence Division kag Special Drug Enforcement Team pinaagi sa pagpamuno ni Acting Chief of Police, Police Captain Ginic Bermudez. Ang ining mga nagkalatikma ang nadakpan akto sa mga kapulisan nga nagabayular sa Presidential Decree 1602 nga amo ang illegal gambling o panahor pinaagi sa paghampang sang gaming cards o ginatawag nga pusoy sa aton lokal nga dialekto. Ang ining mga nagkaladakpan amo sanday Maricel Agudo y Bucani, 32 anyos edad kasado, Joseph Ortega y Aloyan, 27 anyos ang edad, may asawa, Mark Clyde Sablayan, 20 anyos ang edad, isa ka soltero, Elisa Ortega y Barrientos, 25 anyos ang edad, may bana, kag Isabel Pulancos y Alvarez, 19 anyos ang edad, isa ka dalaga, kag tanan lonsay mga residente sang Porok Roadside, Barangay Puntasalong, Banwa sang Manapla. Ang ining mga sospitsado ang nadakpan mga takna alas 3:30 sang hapon sa nahinambitan nga barangay kag ini sila sa karon nahunong sa custodial facility sang Manapla Municipal Police Station. Na-recover sa mga kapulisan gikan sa posisyon kag kontrol sa mga suspect amo ang isa ka sa seat sang game card o baraha kag ang taya nila sini nga nagalabot sa kapin 371 pesos. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Aksyon Arlotica reporting. Mga ka-aksyon diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Arlo Ticar sa aton sining mga ka-aksyon problema ninyo constipation, balukang constipation is a mother of all diseases ini mga ka-aksyon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan.
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Barangay Takuling, kay Bugs Asa, kay Lisa Joy Ilon Amoroso, may lang pag-monitor. Sir Archie Baeso, taxi driver sa Operation Tulong Task Group, no? May lang pamati Sir Archie Baez, no? Kag sa iban pa na nga mga kagrupo naton. Labayan Eduardo Jr. On monitor man, kag Donald Cabasag from La Carlota, si Joan Mil, may lang pamati, no? Sige, daligi lang kay matag tanay pila ka commercials, balik lang kita, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan.
Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang nalisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Baka sa fire ko to my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung
hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga ako ng baka! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatapos subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack balaan tirador aran sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV, ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginapot-tuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog mo. Sa anniversary sa ARV, magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ng Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno. Sa amon balita kag negosyo kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, madamong salamat sa inyong pagpamati. Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,